Ginpahanumdom ni President Ferdinand Marcos Jr. sa graduates sang Philippine Military Academy o PMA nga hindi magbutig, hindi magtraidor, hindi magpangawad, kag hindi pag-itolerar ang mga tawo nga nagahimo sini. Kung itolerar ini kag maghipos lang sunod sa presidente, katumbas man ini sang pagtraidor sa nasyon kag pagtraidor sa mga prinsipyo nga ginsumpaan nga depensahan. Ginpanawagan man sini sa talang dangal Class of 2026 nga dapat magpabilin ang ila katampad sa konstitusyon sang Republika sang Pilipinas kag hindi sa politika sino man nga individual o kun anuman nga ido o kun ideolohiya. Sunod pa kay Marcos, ang talang dangal nga nagakahulugan sang tagapagtanggol ng lahing dakila at marangal, nagapakita sang bag-o nga set sang mga lider kung sariin ginapamatud-an nga ang kaisog, integridad kag katampad ang hindi lamang handom kundi isa ka standard. Si Marcos nga Commander-in-Chief sang Armed Forces of the Philippines amo ang guest speaker sang commencement exercises sa PMA sa Baguio City, kaina. Naglabot sa 207 ka mga kadete ang naggraduar kon sa diin, 142 ang lalaki kag 65 ang mga babayi. As you take your oath today, remember that your loyalty is not to any political interest, not to any individual, nor any passing ideology. Your loyalty must always remain with the Constitution of the Republic of the Philippines. Throughout this mission, carry with you the honor code instilled in you by the Academy. Never lie, never cheat, never steal, and never tolerate those who do. Because silence in the face of wrongdoing is a betrayal of your values, a betrayal of your country, and a betrayal of the very principles that you have sworn to defend. Along the way, you will encounter a lot of forks in the road that will test your resolve, placing you in situations where you must choose between difficult options. But as long as you remain faithful to our flag and committed to serving our citizens, you will never lose direction. Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.